ginatunahan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunahan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 10 minutos sa kaligid sa tak na alas 5 sa hapon mahing hapon mga Bombo Negros Occidental sunod sa Bacolod kag bilog nga kalibutan nagaplag na ang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Sabado petsa 24 sa bulan sa Disyembre tuig 2022 kag karon sa ato sa ring Christmas countdown may nabilin 6 na lang ka oras 50 minutos kag Pasko na kakaroon dito na kita sa bahin sa ato sa ring nga mga headlines sa mga balita lokal. Mga personal sa Philippine Coast Guard naka-heightened alert kadungan sang holiday season. Bacolod City Police Office nagpasalig sa hugot nga pagbantay sa mga pulis sa mga lugar nga ginadugukan sa mga tao. Firecrackers nga gina-retail sa mga vendors sa syudad sa Talisay nagjutay subog tuig bangod jutay man lang ang supply nagikan sa manufacturers. Grupo sa mga negosyante sa Bacolod nagalaom nga hagan-haganon lang ang pagpasaka asang presyo sa nagapanguna nga mga balaklod. Miyembro sa drug group sa Negros Occidental na kuan sa masobra tunga sa bilyon ka pesos ka valor sa suspected shabu nga dadakpan sa syudad sang San Carlos. Kakaroon mga kabombo, lito na kita sa Maritalye, kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kagakroman si Bombo Pon si Espino. Naka-heightened alert ang mga personal sa Philippine Coast Guard karungan sa holiday season kung sariin madamo ang mga biyahero. Sunod kay Commander Johnson Binhamin, Operations Officer sa PCG Western Visayas, wala sang biyahe ang barko kung may storm warning o kung warning signal. Apang magun wala sang storm warning signal sa karon, wala man sa suspension sa biyahe. Apang aminado naman si Binhamin nga may reduction sa numero sang trips bangod maga-celebrar man sa Pasko ang mga crew sang barko. Sunod kay Binhamin sa karon yara
na cited alert ng Philippine Coast Guard kung sa di naka-alerto ang tanan nga mga personnel sa tanan nga masipors diri sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental. Malapit sa 250 kabugusan ng personnel sa PCG sa bilog gawas sa Visayas kag tanan ang naka-duty bukod kansilado ang leave. Santo sabendo sang pinuno siniya. Iniagod ni masiguro ang safety sa mga pasahero nga nagabiyahe sa karon nga Christmas season. Naka-standby man ang response team sagod nga makaresponde gilayon kung may maritime accidents. Suno kabi namin ginasiguro sa PCG kag sa shipping companies nga hilway ang pagbiyahe sa mga pasahero. Ang Coast Guard declare sa heightened alert. So ang ating yung mga Coast Guard ang nasubong sa malasakit sa best no sa passenger assistance sa mga major ports natin diri sa the whole region 6 no, especially sa Iloilo, diri sa Bacolod, sa Escalante, San Carlos, and sa Aklan and Roas Capiz. Yes, sir. All in all, ang aton yung personnel sa the whole Western Visayas around 850. Ang kabayan sa pahayag ni Commander Johnson Binamin, Operations Officer sang PCG Western Visayas. Ginpasalig sa Bacolod City Police Office nga nakaplastar na ang Tagsaka Police Station sa ilang deployment para sa mga simbahan, terminals, area of convergence, kaangay sang malls, kag Christmas Village. So kay BCPO spokesperson Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, nakadeploy na ang mga personnel kag may augmentation man nagikan sa force multipliers. Suno sa BCPO spokesperson, nagabantay ang mga pulis sa Christmas Village kun gab-e samtang kaagahon naman sa mga simbahan kag peak hours sa malls kag terminals. Aminado naman ini nga may mga tion nga wala sang bilin nga mga tao sa balay bangod nagsimba ang bilog nga pamilya, gani nagalibot ang mobile patrol. So kay Gabana, matawhay kag malinong ang selebrasyon sang Pasko samtang ginadakop naman ang mga salakyan nga may traffic violations. Ginausisa man ang riding in tandem bangod santo sa ordinansa, dapat maghimata ang nagaangkasanay sa motorsiklo. Ara na no, nakaplastar na ang respective police stations ang ilang deployment para sa mga simbahan, sa mga terminals, and sa mga convergent area just like sa mga malls and sa mga iban nga mga lalagawan diri sa Bacolod. Labi na sa may mga Christmas Village bala. Ara may mga personnel kita naka-deploy and then may mga augmentation man from the force multipliers. Si BCPO spokesperson Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Aminado ang retailer sa palupok sa syudad sa Talisay nga ang pagsaka sa presyo sa mga firecrackers sukad palupok ang bagod sa jutay nga supply nagikan sa manufacturer. Sa TV sa Bombo Radio kay Wilfredo Balesteros, ang presidente sa Talisay Firecracker Retailers Association, bulan sa Nobyembre sa nagprocess sila sa permit kag December 10 na sila nagsugod-tukod sa mga kiosko sa gilid sang dalan sa syudad sang Talisay. Sa kay Balesteros nagsaka sa 10 ka pesos to 15 pesos ang presyo sa palupok kasubong ang kapin sa 2,000 ang presyo sa ilang ginabaligya nga fireworks. Sunod diri hindi lamang bangod sa mahal nga transportasyon ang rason sa pagtaas sa presyo, panglakip na diri ang limitado nga supply sa firecrackers kag fireworks. Payag ni Balesteros, majutay ang supply gikan sa manufacturers kasubong man ang pila-pilahon lang ang nakuha sini o kung sa may nga supply nagikan sa Bulacan. Sa karon ginaloban sini nga magdamo ang customer officer nga mainulanon ang tiyempo kasunod sa kung sa diin sunod diri nga meron sa gyapon sang nagabinakal pisar nga mahal presyo sa mga palupok. Iyaman ginengganyo ang tagsa ka mga magpadulong sa kag magbakal sa ilabaligya nga suno sa iya, mas barato kumpara sa iban. Makitaan sa kada kioskong kompleto ang makinahanglan nga gamit sa pagbaligya ang tubig, balas kag fire extinguisher, amo man wala sang may ginabaligya nga ginabawal nga palupok. Sa amo din sa Talisay, mas nabuo kami di presyo i-compare sa ila. Kaya suli nga, hindi wala naman kami sa nga palabot sa presyo nga maximum. Ang actually mga fireworks sa lina sa Bulacan, hindi na nila kalabot sa Ramon, kaya dito palang kulang na sila. O actually nagmahal magig siya, nagmahal magig kay dito kung daan mahal na. Wala naman kami dito pa interest, dito tungod sang way labot. Ang transportation na Ramon, na kung nasaka-saka magig siya. Tungod sa puno parang daan sa manufacturer, mahal na ito nga daan. Si Wilfredo Balesteros, sa presidente sang Talisay Firecracker Retailers Association.
Ginahingyo ang mga market vendors nga hagan-hagano ng pagpasaka sang presyo sa mga baligya, labi na sa karon nga kapagaduhon. Sa interview sang Bombo Radio kay Frank Carbon, Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, mayara sa nagatrabaho nga nagabaton lamang sa insakto ukon kulang nga sweldo nga nabudlayan sa pagpangabuhi. Gani iya ginayo ang syudad pamaagi sa public market nga hindi pagtuduhan ang pagpasaka sa presyo sa mga baligya. Santo sa pagmonitor sini, mataas na ang presyo sa mga balaklon sa karon nga hindi na kinahanglan pagpasakaan paggid karon nga nagahilapit na ang holidays. Bangod sa tuman kamahal nga mga balaklon, mabudlay na magbakal sang isda kag utan sa merkado. Gani ginalauman ni Carbon nga gilayon mapatuman ang daduso sini nga dilian ang tuman nga pagpasaka sang presyo. Mensahe sini sa mga negosyante ilabi na sa merkado, hindi pagpamahalo ng baligya kag hatagan man sang tsansa ang pigado nga makakaon sa maayo sa Kapaskwahan. Ginayutan naman ang syudad through the public market, which is underman sa aton city administrator, na ayon ang mga vendors sa market nga hindi niya nun yung pagpasaka tudo. Monitor na mo ng presyo, taas na. Ginansya na sila maayo na. So hindi na kinanglan pataasong pag-git sining adisyon. Akong pangabay, dito git sa mga negosyante, labi na git sa merkado, na hindi na pagpamahali. Ang ginansya nyo, i-share nyo man doon sa mga pobre para makakao mo sila maayo, no? Especially isda kagutanon and everything, no? Para may Merry Christmas man sila. Si Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Aminado si Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga kasubong man nga nagdamo asang akon madamo sang makabenepisyo sa palibot ang kwarta ko sa kwarta sa syudad sa Bacolod gikan sa mga negosyante kag mga customer sa buong holiday season. Sunod kay Carbon yara na sa tradisyon sang mga Pilipino pagpagwa sa kwarta kag magserbar sa Pasko o kon bagong tuig. Sunod diri madamo sang kwarta ang nagsulod sa syudad nga makatag sa benepisyo sa mall o kon mga mall, transportasyon, hotel kag restaurants. Iyaman gid ang traffic plan sang syudad nga sa karon hindi natuman kahinay sa traffic o kasubong man nga mera sang truck ban kag one-way traffic nga nagpaligwas ang dalanon. Bago sa lima po sa pagsulod kag pagwa sa tagsa sa syudad kasubong man ang paglibot sang kwarta. So damo ang kwarta, especially diri sa Bacolod. Kag of course, historically, kita nga Pilipino basta holidays, Christmas, New Year, gagasto gid man damo nga mga nabenepisyon, no? Sang sini ang malls, ang travel, transportation, taxi, restaurants, hotels. Nga ang mga tao sa guwa sang Bacolod, kag mismo diri sa Bacolod magsulod diri kag maggasto. Amo nang importante mo. Si MBCCI CEO Mr. Frank Carbon. Kag para naman sa Christmas around the world, pa sa Finland, malinong ang pagselebrar sa mga pumuluyo sang Finland sang Pasko, bisan ginapahayag diri nga nag-originate si Santa Claus. Sang Biyernes, nagluntad ang snowstorm sa Finland kung sa diin mamadlos ang hangin kag nagalupad man ang snow. Kadungan sang snowstorm sa iya, nagakatabunan ng mga dalan, mga salakyan kag bisan ng buhok sa mga tao nga nagalakat. So kay Torres, tagahawak ang kataason sang snow, ilabi na kung hindi mabulldoze. Aminado si Torres nga naanad na sila sa snow sa tion sang Christmas, kung sa diin amo ini ang ila ginaagyan sa tion niya mag-report sa trabaho. Malinong ang pagsaulog sang Pasko sa Finland. Bisan po man ang sang Christmas decorations, ang mga malls kung sa diin daw hindi mabasyagan nga masadya ang mga tao. So diri malinong ang Pasko para sa mga tumandok nga taga Finland, bangod exclusive lang ini sa mga miyembro sang pamilya, gani daw makabing ini nga masubo para sa mga pangayaw. Apang mahilig naman ang mga ini sa shopping, agod na mamakal sang regalo para sa ilang nga pinalangga sa kabuhi. Sa tion nga wala sang pamilya sa Finland, nagakadto naman ang mga Pilipino sa balay sang ilaabyan, agod nga man-selebrar ang Pasko nga Filipino style. So kay Torres, may limit lang ang pagginahod sa tion nga magselebrar o kung nagahugyaw, bangod nagareklamo ang tupad balay o kung kaiping nga apartment. May simbang gabi man sa lugar na day Torres, bangod may pari nga Filipino nga didto na assign. So kay Torres, Christmas ang nagapanguna nga festival nga ginaselebrar sa mga Finnish. Talagang talagang punong-puno yan ng mga Christmas lights along the street, kung mamasyal ka, talagang gasiga ang mga lights, ang mga decoration. But actually, ang mga tao is like sad, it's like silent, it's like parang tahimik lang, parang malinong ba? Kung sa Ilonggo pa napakalinong ng Christmas diri.
Si Bombo International Correspondent Lelita Torres nagikan sa Finland. 544,000 pesos sa baro sa illegal nga droga ang nakonfiskar sa isa ka miyembro sa drug group sa Barangay 5, San Carlos City nga nadakpan sa anti-drug operation. Sa gibarangay nga bypass operation sa PDEA Regional Special Enforcement Team, Police Drug Enforcement Unit 6, Negros Occidental Police Provincial Office kag San Carlos City Police Station arestado ang 60 anyos si Roldan Alquiza, residente sa Barangay 6 sa nasambit nga syudad. Nakonfiskar kay Alquiza ang kapin sa 80 gramos ang suspected Cebu nga ginabanta nga balor 500,000 o kon 400,000 pesos. Si Alquiza ang kilala o kon ginkilala nga membro sa isa ka drug group. Sa karon yara na sa kustudiya sa kapulisan suspetsado kag baga pangatubang sang kaangay o kon nagakaangay nga kaso. Kag sa katapusan nga balita, may inugbugam na sa handa sa Noche Buena ang winner sa Daily Draw sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM matapos nga mabato ng iyang premyo. Si Lorna de la Cruz sang Purok Culitis, Barangay 2, Hermanas, Ciudad San Talisay, ang aga pa nagpadulong sa estasyon sa Bombo Radio agad nga i-claim ang iyang premyo. So diri na batian niya nga ginlawag ang ngalan kung sa diin masami ini nga nagapamati sa radyo. Iya ginpauli ang nadagaan nga 500 pesos in cash kag 500 pesos worth of gift pack. Kasubong man nagnapasalamatan sini ang Bombo Radio kag Star FM kag ang mga sponsors sang programa. Gani ginengganyo sini ang mga abyan sa Dos Hermanas nga mag-intraman kag magdaog kaangay niya. Sa una ko 100, ikaduha 100, ikatatlo 100, ikaapat 400, ikalima 500 pesos. Dugang na karon bakal medya notsi sa pasalamat ko sa Bombo Radio, kag Star FM, kag sa ilang mga sponsors. Si Lorna de la Cruz ang Daily Draw winner sa 1-2 Panalo Part 21. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 24 minutos sa kaligid sa takna ng alas 5 sa hapon. Mga kabombo, inyo nabatihan ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Sabado, Petsa 24 sa bahin sa bulan sang Disyembre 2022. Sa aton sa ring Christmas countdown, may nabilin 6 ka oras na lang kag 37 minutos pas na. Kagami ang inyong mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kagakraman si Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa papuro pagpamati para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Past Radyo. Bombo. Kag sa aton sa ring Bombo News Analysis. Sa ginbasa ni Bombo den Elecciones may tigulo kabuhi. Malagi lamang kita matuod diri sa kalibutan. Ang kamatayon hindi naton mapagtan. Mahimo nga subong kita ang nagapangalipay pa. Pagkabuwas kita ang wala na. Kamatayon hindi naton mapalagyuhan. Ang medyo masakit lamang kung ang imo kabuhi may nagpukan. Gani imo kalag, hustisya ang ginasinggitan. Kangay sining natabo sa General Manager sang Noneco. Ginpatay nga wala man gani mahibaluan kung ano ang motibo. Kapulisan nagpadalom sang kaso. Task Force gintugod, agud ang pagtutok mapasiguro. Sa karon pamilya hustisya ginasinggitan, tungod sang hilaw nga kamatayon, nga iyan aguman. Ano gid bala kadako sang iyan nahalitan, nga kabuhi gid ang kabayaran. Ang ini ang panguna-una ang pananawan ang ginpadala ni Serafin Aguado sa Barangay Granada, Bacolod City. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahumpagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahum na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang